kabagay nga katesismo kag buhi nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyok sang paghinunanon, nagapasanyok sang pagbuyluganay sa tungasang mga reliyon kag katilingban sibil nga nagaamlik sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo, wala sing pinililian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapanglakaton kaupod ang amon mainalagaron nga mga tagapamuno sang simbahan. Sa pagtutoy sang Espiritu Santo kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen sang Inmakulada Konsepsyon, kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan na nasentro kay Kristo, wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan na nasentro kay Kristo, wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong Matuod nga balita, ampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pamulang sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:30 sa aga. CNN News Live. CNN News Live. CNN News Live. Maayong aga bano ang syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong aga Pilipinas.
Ngayong aga sa aton nga mga uturan nga matag palimati sa 16 ka makabanwanan sa probinsya sang Capiz kag sa 47 ka makabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas ang radyo sa Archdiocese of Capiz kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager Reverend Father Mark Renflor, Tactical Director Alagad Mingming Wego. Kapod man sa aton nga mga tactical staff Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Mangin kaupon nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa para sa Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Nagapabot kita sa aton nga pagpanamyaw kag nagapayos ang katawran sa atong makalagad kag ka-best friend sa Kuto Malabutan sining aton nga pagwaragwag. Subong adlaw sang Martes at sa 27 kita sa bulan sang Enero tuig 2026. Mayong agagid sa makalagad kag best friend naton labi na sa 71 ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. At the same time sa makalagad naton sa mga kaiping nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Mayong agaman sa atong malagad dira sa Machador Arsenal Trade Center sa may Burgos sa Lipapa, sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. CNN News Live. Inapabot naman naton nga pagpanamyaw sa makalagad kag ka-best friend naton nga yara sila tag sa mga opisina, puluyan o kon eskwelahan. Samtang nagbaka-baka sa pagpanarabaho da o pagtuon, pagklase, pagnobranyo da. Kabay pa mangin mabinungahon kag mangin madinilag-on ang aton nga Martes nga adlaw. Matapos ang dapat matapos o mga talapuson likuton tada mga kalagad. Sa manang panyaga na da subong happy lunchtime sa inyo. Sa mga wala pa nakapanyaga, amat-amat din. Sa mga nagaluto, dahalong lang sa pagluto. Namiaan nyo lang ang inyong luto para na-meet man mood sang makatilaw sila sa bugos nga adlaw. Sa makalaga naton nga nagabiyahe subong halong gid labi sa mga drivers, mga konduktor, pasahero mag-aman sang pagpangamuyo. Agud mangin safe and sound naton nga pagpanglakaton subong nga adlaw sang Martes. Hindi mangin haras-haras sa pagpadalagan sa mga salakyan nyo da. Hindi magsako-sako. Hindi magpadasig-dasig sa pagpadalagan sa salakyan nyo. Ang masami ginaton nga panumdumon nga may mga pamilya kita na nagahulat sa aton nga pagpauli. Ano man mang ginaubran da mga kalagad kag ka-best friend, kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon nga dapat ninyo may baluan subong adlaw sang Martes. Kagkaroon sa aton nga mga pangulong dinalan. Headlines. Sa aton diri nga mga balita sa balita lokal. Classmates ni Bishop-elect Villarreal gain kalipay ang appointment sini bilang bag-o nga obispo sang Kalibo. Sa dugang nga balita lokal nga gobyerno sang syudad pagapasang karon ang plano sa pagsabat sa pagbinaha sa barangay Tisa. Sa balita regional, Young Farmers Challenge sang DA ginpanikasugan ang pagbaligya sa mga eco-friendly nga produkto. Samtang sa aton nga mabalita national, 18 patay, 24 missing sa naglugdang nga Roro vessel. Samtang ikaduwang impeachment bato kay Presidente Marcos napasaka na sa Kamara. Sa dugang naton nga balita national, Senador Bato no show sa liwat sa Senado. Samtang sa dugang naton nga balita, sa balita sa luwasang Pungsod Duterte gindeklarar nga fit to stand trial sang ICC. Sa ato naman nga balita sa simbahan, leader sang CBCP gimpayag nga bukas ang simbahan sa pagpakikistorya sa gobyerno ni Marcos.
Samtang sa aton nga ay abia balita Amerikano nga nagpuyo sadto sa Pampanga, gipangita ang anay Pinay nga yaya. Ag sa aton nga showbiz balita, Raymart nagpagawa sang payag may kangtanan sa delegasyon ni Claudine, naging kidnap ang mga kabataan sini. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time. Alas 11:37 diri sa aton nga pangalagad. Bagong kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, hibalon anay naton ang lakat sang panahon. Sandig sa datos sang DOST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sandig makalagad sa pinakauling nga report sang Pag-asa. Alas 8 ang takna kainas sang aga, wala sang low pressure area kon LPA nga ginamonitor kag posibleng nga mangin tropical cyclone. Apang sa gihapon ginapanugyan na ng publiko nga makig-angot sa Pag-asa para sa dugang nga mga updates. Sa ato naman nga daily weather forecast, ang northeast monsoon amo nagapekto sa Luzon kag Visayas. Sa forecast weather condition, ang northern Samar, eastern Samar, southern Leyte, Dinagat Islands kag Surigao del Norte may mo makiksperiensya sang magalumon nga kalangitan nga may malakang pagulan-ulan pagpanagob kag pagpangilat dala sang shear line. May posibilidad sang pagbaha kag landslide labi na sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sabay naman sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Oriental Mindoro, Marinduque kag Romblon. May mo makiksperansya sa magalumon nga kalangitan. May malaka pagulan-ulan dala sang northeast monsoon. Subuman ibang nga bahin sang Luzon kag Visayas. Dala sang northeast monsoon kag wala naman sang anong epekto. Sa ibang nga bahin sang Mindanao, may mo makiksperansya sa magalumon nga kalangitan nga may malakang pagulan-ulan pagpanagob kag pagpangilat dala sang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslide ilabi na sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sa aton nga forecast wind kag coastal water condition, ang eastern section sang Pilipinas may mo makiksperansya sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin nagikan sa naminhan na sidlangan padulong sa naaminhan. Ang kadagatan mga kasarangan tubtub sa mabaskog ang balod nagalabot sa 2.1 to 4 meters. Ang iban nga bahin sang Pilipinas, mahimo naman makiksperansya sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin nagikan sa nasidlangan padulong sa naminhan na sidlangan. Ang kadagatan mga kasarangan tubtub sa mabaskog ang balod nagalabot sa 1.2 to 2.5 meters. Minimum temperature naton sa bungadlaw 20.5 degrees Celsius. Alas 2 ang takna kainas sang aga. Maximum temperature 28.7 degrees Celsius. Alas 2 ang takna karon sa hapon. Nagbutlak si Haring Adlaw alas 6:25 kainas ang aga. Magatunod ini alas 5:53 karon sa hapon. Sa ato naman nga regional weather forecast, partikularmente sa Bugos nga Visayas, diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Subong nga adlaw mahimo kita sa gihapon makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan na may malaka pagulan-ulan pagpanagob kag pagpangilat. Dala ini sang northeast monsoon samtang ang hangin mangikasarangan tubtub sa mabaskog. Gikan sa naminhan na sidlangan. Ang kadagatan mangin kasarangan tubtub sa mabaskog kag minimum temperature naton sa mga 24 degrees Celsius. Maximum temperature 29 degrees Celsius. Samtang buwas gadlaw sang Miyerkules, may mo kita makaisperensya sa magalumon nga kalangitan. Samtang ang hangin mangikasarangan tubtub sa mabaskog. Ikan sa namin na sidlangan ang kadagatan ng kasarangan tubtub sa mabaskog. Minimum temperature naton buwas gadlaw nagapabilin sa 24 degrees Celsius kag maximum temperature naman yara sa 29 degrees Celsius. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:41 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton nga pagbalik banwa ang kaundan sa aton gipangninyada nga mga balita. Sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby! Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang pahalag sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas.
Sa aton tagsa kapag biyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nag-aalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Got a vision, a dream so grand, a perfect place in this beautiful land. Thinking homes, thinking futures, bright and new. We're here to build it just for you. JP Orleans, that's a name you'll know. JP Orleans, JP Orleans, watch your happy future grow. Build on trust in all we do. Dream it and we build it for you. Your perfect home is waiting with JP Orleans. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Carl's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kung bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Carl's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyo sang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager sa 0908-875-7558 o kung kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Carl's Poultry Philippines. Carl's Poultry Supply, preska kag sigurado. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 11:46 sa aga. CNN News Live. Balik din mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas, Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Sa gyapon ka po ninyo alagad Real de la Rosa.
Diretso kita bano sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas News Team. Diri sa aton nga pagpangalagad subong adlaw sang Martes. Nagkaron sa aton labing unang nga balita sa balita lokal. Classmates ni Bishop-elect Villarreal ginkalipay ang appointment sini bilang bag-o nga obispo sang Kalibo. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Nagpabutiag sang dako nga kalipay kag pagpasalamat ang mga anay classmates ni Bishop-elect Cyril B. Villarreal kasunod sang iya appointment bilang bag-o nga obispo sang Diocese sang Kalibo. Sunod kay Reverend Father Mark Carande Biluso sang Kalibo nga kilala si Bishop-elect Villarreal sa tion sang ilang mga tinuig sa seminaryo tungod sang iya pagkamasinadiyahon, dedikasyon sa pastoral nga buluhaton kag mabakod nga pangako sa misyon sang simbahan. Sunod diri ang iya pagtangdo hindi makatilingala nga natalupang da ng iya tayuyon nga pagpanguna kag pag-alagad sa bug-o sini nga ministeryo bilang pari. Ginpakigbahin man ni Reverend Father J. Velarde, isa sa mga kaparian sa St. John the Baptist Cathedral, nga ang bag-o nga papel bilang obispo sang Kalibo isa katuburan sang bugal hindi lamang para sa ila batch kundi para man sa University of Santo Tomas Central Seminary nga padayon nga nagaporma sang mga pari nga nagaalagad sa simbahan sa nagkalain-lain nga kapasidad sa bugos nga pungsod. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamuging nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindolong reporteri sa aton nga pagpangalagad. Sa kaangot nga balita ginpahayag ni Reverend Father Paul Sayon, personal nga ginhinyo siya sa iya no kon sa ilang nga mag-classmate ni Father Villarreal ang paghalad sa mga pangamuyo kag suporta samtang natalana sini nga pagasugdan ang ministeryo bilang obispo. Nga nagapabutyag sang pagsalig nga dumalahan sini ang lokal nga simbahan may kaalam, kaluoy kag katutom sa ebanghelyo. Si Villarreal kag ang iya mga classmate nagtuon sang teolohiya sa University of Santo Tomas Central Seminary sa Manila. Sa diin nag-ambit sila sa matinuig sang formasyon, mga muyo kag akademiko nga paghanas para sa pagkapari. Ang balita sa iya pagkatangdo, mainit nga gimpaton sa iya mga classmates sa adto nga nagraragway sini bilang isa ka pagpakamaayo para sa simbahan, isa ka pagkilala sa iya matutom nga pag-alagad. Ang pagtangdo sa bagong obispo nagamarka sa isa ka importante nga tion para sa lokal nga simbahan, samtang nagapreparar ini sa pag-uyad sa pastoral nga pagpanguna sa Diocese sang Kalibo. Naman yung mga kalagad, no, nangin pahayag sa mga classmates ni Bishop-elect Cyril Jojo Villarreal. Hindi matapos, no, ginanunsyo isang nagligad nga Sabado, Enero 24, 2026, ang appointment sini, no, ang pagtangdo sa iya sa aton nga Santo Papa, Pope Leo XIV, bilang ikalimang obispo sang Diocese sang Kalibo. Kag sa nambal na naton mga kalagad, no? Ginpadayon sila nga seminary formation matapos nga nag-eskwela diri sa St. Pius X Seminary, no? Asang iya nga high school kag Bachelor of Arts in Philosophy, no? Sang 1995. Iya high school ti sang 1991 niya natapos ini. Ipadayon iya nga seminary formation sa Manila, particularmente sa University of Santo Tomas Central Seminary. Sa dinti natapos sa niya ang Licentiate in Sacred Theology sang 2000 sa UST Faculty of Sacred Theology. Kagkadungan sining iyang MA, no? Master of Arts in Theology sang tuig 2000 man sa UST Graduate School. Kagbangod sa iyang interest, no, sa moral theology, iyagi padayon ang advanced studies sa Austria. Sa dinabaton silang degree, Magister Theology on Moral Theology sa 2012 sa Faculty of Catholic Theology sa University of Vienna. Of course, no, sang nagbalik diri sa Capiz matapos siya makatungdanan, no, particularmente sa Most Holy Redeemer Parish sa Quezon City.
kag on study leave sa Vienna. Matapos nga nagserbi man ini bilang isa sa mga parish priest sa Filipino Catholic Chaplain sa Maria Jomberg Parish. Nagpadayon ini sa iyang mga likuton sa pagbulig sa formasyon sang mga kabataan bilang formator sa Santa Maria Mater at Gina Seminarium sa 2012 to 2016. Kag at the same time, dako man ang kangtanan sini, no, kung nanging katungdanan sini sa social mission bilang assistant director sa Commission on Social Action sa 2013-2014. So Yolanda days kid ini, no, nakita sang aton nga makalagad ano ka delikado katama si Bishop-elect Villarreal, no, sa paghimo sa iya katungdanan. Kag magluwas ni nagserbe man nga rektor sang Immaculate Conception Metropolitan Cathedral sang 2016 to 2018 kag bilang Vicar General sa Archdiocese sang 2016 to 2021. Serbe man bilang miyembro sa Board of Consultors kag nangin rektor sang Colegio de la Purísima Concepción sang 2018 to 2023. Samtang nagaserbe nga direktor sa Office of the Reception of Reports Pertaining to Sexual Abuse by Clerics kag Religious sang 2020 to 2023. Kag sang ginsaylo ang aton anay der Arsobispo, no, His Eminence Jose Cardinal Advincula bilang Arsobispo sang Manila, si Monsignor Villarreal ang giniliher bilang Archdiocesan Administrator sa Archdiocese sang tuig 2021 tungtong 2023. Kag sang sinilang, no, kung nagligad nga matinuig tuig 2024 tigin appoint ini bilang parish priest sang St. Thomas of Villanova Parish sa Banwa sang Dao. Kag subong man nagaserbe nga Vicar Foreign sang Vicariate of St. Thomas of Villanova. Nagaserbe man nga chairman sa Commission on Migrants and Itinerant Peoples. Kag iban pa, no, nga mga katungdanan partikularmente sa pagbulig sa aton nga mga seminarista diri sa Archdiocese of Capiz. Okay, so congratulations sa liwat kag of course aton nga panawagan sa aton nga mauturan nga padayon nga pagpangamuyo para sa aton nga bag-o appoint, no, nga obispo para sa Diocese of Calibo, no, kay Monsignor Jojo Villarreal. Kag of course aton man nga paabot sa iya sang aton nga pagpangamuyo, no, kag pagsuporta para sa iya mabinungahon nga misyon. Alas 11:54 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang diri naton nga balita lokal nga gobyerno sang syudad pagapasang karon ang plano sa pagsabat sa pagbinaha sa barangay Tisa. Para sa detalye sa nga balita ayar sa line number 2 si Alagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Wala na naman liwat nagtambong si Senador Ronald Bato de la Rosa sa liwat nga ginpahayag sa lokal nga gobyerno sa syudad nga hindi sini pagpabayan nga hindi masulbar ang problema sa pagbaha sa barangay Tisa kag iban pa nga kabaranggayan bangod konkreto na ang mga plano ang ginapahamtang subong agud masabat ang madugay na nga palaligban. Ginkumpirmar ni Mayor Ronnie Dadivas nga may yara na sang ginaduso nga solusyon ang syudad sa isyu sang pagbaha samtang ang Department of Public Works and Highways kung DPWH amuman ang nagprograma sang proyekto nga nagatuyo sa pagpahaganahagan sang baha sa lugar. Antis ang natalana nga pagsinapol pod sa mga opisyal ang DPWH, nagpatigayon sang coordination meeting ang mga tiglawas ng syudad upod sa mga opisyal sang Barangay Tiza sa pagpanguna ni Barangay Captain Dax Alovera kaupod ang Ross City Engineers. Ang paghinon-anon nagtutok sa pagpasiguro sang isa ka koordinado kag nahiusang implementasyon sa mga proyekto sa pagpaganhagan sang baha. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamugig nga salamat Alagad Ronaldin de Guzman sa gindulang reporteri sa aton nga pagapangalagad. Kinatagan pagdamod sa mga opisyal sang syudad ang importansya sa paglikaw sa nagkatipik-tipik kung wala sing koordinasyon nga mapanikasog. Nagasiling nga matikang sa pagkontrol sa pagbaha dapat ipatuman sa dalom sa isa ka kung nagahiusa nga plano.
Suno kay Daddy Vaz ang ginaproponer nga solusyon o pagtukod sang mas dalagko kag uniforme nga drainage systems. Lagip ng pagpaayos sa mga catch basin kag may epesyente nga water flows nga nagadirekta sang sobrang nga tubig padulong sa Panay River. Gipasalig sang lokal nga panguluhan sa mga pumuluyo nga nagapabilin ini nga komitido sa pagpakig-angot sing hugot upod sa DPWH ug sa mga lokal nga stakeholders aron mapatuman epektibo kag malawig nga solusyon sa problema sa pagbinaha sa Barangay Tisa kag iban pa nga mga kabaranggayan. Amo gini nga aton nga hambal nagligad mga kalagad, no? Importante katama ang land use planning kag of course di dapat no nagahiusa sa mga plano hindi lamang sang syudad kundi mismo sang barangay no kag sang probinsya agudto nga masabat ang ini nga mga problema. Kay once nga maling-an naton ini o hindi naton paghatagan sa nagakaigong importansya di mas magalala lamang ang pagbinaha kag epekto sini labi na sa aton nga mga kauturan, mga pumuluyo o sa ila pa nga buy-anan man kag sa bug-os nga komunidad. So isa sa mga aton ginapaabot no malinpasad to sa aton nga programa sa tingog sang tinuga, importante ang maayo nga pagplano kag infrastruktura. No, kinanglan ang mga drainage system naton nga insakto ang disenyo kag kapasidad. No, hindi barado, hindi undersized, kag ini mga flood control projects no kaangay sang flood walls, retention ponds, kag pumping station dapat no nahimo man or nadihon sa insakto. And ang land use planning hambaltan no nga likawan ng pagtukod sa mga struktura sa mga flood prone areas kag river as easements mga kaalagan. So dinti dapat kaya ang balta ganing tubig mangita gina sa ngalagyan no once nga hindi na makakita sa ngalagyan mapunpon lang na regular nga desilting sa mga kasubaan naton no, sa mga kanal. Of course, the role diri sang gobyerno amo ni no pagplano kag pagpatuman sa local flood mitigation plans, pagpain sang pondo para sa drainage maintenance kag flood control, pagpatuman sang zoning ordinances kag environmental laws. Ring ang balta mga kalagat nga importante na hugot ni ginapatuman kag insakto nagakabagay no nagakasanto nga pagpatuman. And maghiwat sa mga information drive kag disaster preparedness training sa aton nga mga pumuluyo. Kag munigtika nga ginahimo sa karon sa syudad no pagpakigangot sa national agencies sa DPWH. Of course, dapat ara man da ang DNR, DOST kag iban pa nga mga hensya. Kag kita naman bilang mga miyembro sang komunidad, mga pumuluyo, importante man aton nga katungdanan daha ang disiplina kag pagpakig-hugpong naton sa sining mga proyekto. Hindi pagaboy sang basura sa mga kanal, sa kasubaan, o kanesteros, magpasakop sa mga clean-up drives kag barangay programs, magsunod sa mga ordinansa, partikular na no, sa solid waste management kag easements. Kag report sa gilayon ang barado nga mga kanal, kung samad nga drainage, makig-ugyon sa mga barangay disaster reduction committees kag mangin preparado no dapat ara manda aton evacuation plan nga pamilya kag pagpanginlaman tagsa ka maglain ng tiyempo. Tubod sa lingol mga kalagan, importante din ulupod nga sa labton nga hindi bastante nga gobyerno lang ang magahulag, ang pumuluyo lang mag-a-adjust yung solusyon sa pagbaha, kombinasyon ini sa insakto nga plano, kung tama nga plano, mapag-on nga mga infrastruktura, matinlo kag disiplinado nga komunidad, kag padayon nga koordinasyon. So kabay pa no, matigayon ini sang syudad, samtang nagadugay no, nagalala ang epekto o nagalala ang pagbinaha sa kabugusan nga syudad. Same sa aton nga mga kabanwahanan man no, amo ni panawagan ta sa mga lokal nga panguluhan sa mga kabaranggayan no, kabay pa nga masabat naton ini nga mga problema sa pagbaha. Alas 12:01 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton diri nga balita. Dito kita banwa sa balita regional. Young Farmers Challenge sang DA ginpanikasugan ang pagbaligya sa mga eco-friendly nga mga produkto. SBSK Report. Ang nagsugod bilang isa ka pagtuon sa pagpanalawsaw sang 2020. Isa na karon ka maayong ginalinan sang mapadayunon
eco-friendly nga mga produkto nga makabenepisyo sa komunidad kag sa palibot. Sama sa may ginakabig nga isa lamang kay hilamon nga naghalit sa mga uma ang paragis o kon palagtiki ginaproseso nga ginhimo nga eco-friendly nga papel nga sarang gamiton sa paghimo sa mga sobre, bag nga papel ug mga bandehados sang itlog. Paagi sa makabagong mga ideya sang duwa ka pamatanon gikan sa probinsya sa Aklan, ining mga alam nga mga tinugab pag-ulang nakaangkon sang pagkilala kag suporta sa idalom sang Young Farmers Challenge o kon YFC sang Department of Agriculture kon DA Agribusiness Marketing Assistance Division. Ang programa sang TA nga Young Farmers Challenge sa kapugsugnon nga inisyatibo nga nagaganyo sa mga pamatanon nga Pilipino nga magtukod kag magpatubo sa mga makabag-ong negosyo sa agrikultura. Nagahatag ini sa mga pinansyal nga bulig, paghanas kag mga oportunidad para sa pugos nga pungsod nga pagkadayag sa pagpulig sa mga pamatanon. Imo ng ilang mga ideya sa agrikultura kag pangisdaan nga mangin mapadayunon nga mga negosyo. Ang programa naghatag sang kagayunan para sa mga individual nga nag-edad 18 to 30 anyos na may maayo nga mga konsepto sa negosyo sa agri-fishery. Ang nasambit nga inisyatibo mas nagsangkad pa pinaagi sa mga produkto bangod sa pagtingob sa mga mag-abiyanay kag anay classmate nga Sanday Cedric Igieron kag Jenny Salmingo sang Barangay Nazareth, Banwa sang Buruanga sa Aklan agud ma-develop ang mga produkto gikan sa paragis grass. Unsay graduar sa Aklan State University sa diin Salmingo nakakuha sang degree sa agriculture samtang si Igieron naman nakakuha sang degree sa communication. Spirit Balita Regional. Katahom katama sa ila produkto mga kalagad, no? Magluwas nga sa pag-abinay nila na duwa, kaupod man sila sa mga tinuig sa high school, sabi sa paggamit, no? Sa mga potensyal sang paragisa kag sang uli, mas nagsangkad idi kag nangin isa ka pinasahi nga likuton para sa ila. Nagtugay ni sa oportunidad sa kita para sa pagpanguma ka nakabulig sa pagtubang sa polusyon sa plastik. Hindi lamang ini makabulig sa komunidad sa mga mangunguma sa probinsya, kundi makabulig man sa pagatubang sa polusyon bangod sa plastik. Bilang isa ka empleyado sa Municipal Environment Natural Resources Office sang Banwa sang Buruanga, Salmingo nagpakilala sa mga isyu sa palibot nga nagahalit sa lokal nga komunidad. Sa dinti sunod sa iya nakita sini mga katalagman sa polusyon pagod sa plastik nga sa diin nakakuha ini sa inspirasyon sa paghimo sa isa ka produkto nga hindi makahalit sa palibot kag ining gitawag nga eco sheets. Sa pag-obserbar sa amo nga mga isyu sa palibot nakit-an man ni Igieron, isa ka broadcaster para sa isa ka lokal nga stasyon sang radyo nga ini nga kabalaka wala lamang nagapamahog sa kinaugali nga puluyan kundi sa komunidad man. So kabay pa pamarisan sa aton nga mga pamatanon, ang isa diri sa mga nakita naton nga emplo man si Ma'am Princess Dayan Calanza kay produkto man ini sang YFC kon Young Farmers Challenge mga kalagad sang Department of Agriculture. Iti makahatag ka sang kagayunan yung mga ideya mabutang mo sa plano matagan sang nagagapondo sang DA at the same time magalambo mag-uswag kagdako nga bulig hindi lamang sa imong kagalingon kundi sa imong man nga komunidad o kon sa imong nga pamilya. So kabay pa aton nga mga kabataan inyong mga ideya iplastaran nyo kag pakitain nyo pamaagi nga makabulig hindi lamang sa aton nga agrikultura kundi mas labi man sa aton nga palibot o kon environment. Alas 12:06 diri sa aton nga pagpangalagad iton kita banwas sa mga balita nasyonal. 18 patay samtang 24 missing sa naglugdang nga Roro vessel. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2, si Alagad Naila Francesca Leones. SBSK Report. Nagsaka na sa 18 ka pasahero ang kumpirmado nga napatay. 317 ang nasalbar kag 24 ka iban pa ang nagkaladula sa maglugdang ang isa ka roll-on, roll-off o Roro vessel sa katubigan nga sakop sang Basilan kahapon sang Lunes ang mag-aaga.
Sandig sa report sang Philippine Coast Guard o kon PCG, ang MV Tricia Kirsten 3 sang Allison Shipping Lines ang naggikan sa pantalan sang Zamboanga City kag padulong kontangi sa pantalan sang Hulo Sulu sang ginmalas nga maglugdang mga 1:50 sang magaaga. Kilayo naman nga nagpatigayon ang mga otoridad sang search and rescue operation agud salbaron ang mga biktima. Suno sa PCG, hindi overloaded ang naglugdang nga barko sang maghalin inigikan sa Port of Zamboanga City, mga alas 9:20 sadtong Domingo sang gabi sa kapin 2.75 ka nautical miles o kon 5 ka kilometro sa northeast sang Balok-Balok Island sa Basilan. Alagad nyo sa pagtuo kapag serbisyo, Naila Francesca Leones, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamuging nga salamat alagad Naila Francesca Leones sa gindorong reporteri sa aton nga pagapangalagad. Ayos, pwede na makabulos di. Aton ini isa sa mga OJTs nagikan sa Colegio de la Purísima Concepcion sa College of Arts, Sciences and Education, partikularmente nga nagakuha sang Bachelor of Science in Psychology. Sa salamat gid sa pagpambit sa imong mili nga tingog kag talento. May isa pa bantayan yung mga kalagad. Isa kaangot nga balita ang nasambit nga Roro may sakay lamang nga 332 ka mga pasahero kag 27 ka mga crew members nga nakasulod sa authorized maximum capacity. Nagtuaw man sa panaysayon sang pila ka survivors nga sadto nga tiyempo hindi man mabalod kag kalmado ang dagat sang matabo ang trahedya. Nagkang tanan diri hibuksan man sang Coast Guard Station Western Sulu, isa ka information desk ug magbulig sa mga pamilya sa mga biktima, subong man sa mga concerned parties, nagkang tanan sa mga pasahero sang barko. Sining nagligad lamang nga mga pansiling nga semana, ang ligad nga mga semana nati mga kalagad no sang Enero 23 mayara man sang nagkapantong nga isa ka baruto sa ining MV Devon Bay sa West Philippine Sea. Isa ka Singapore flag cargo ship nga alugdang malapit sa Bao de Masinloc, 141 nautical miles sa nakatungdan sang Pangasinan. Sa 22 ka mga Filipino crew members ang yara sa barko. 15 ang na-recover nga buhi, 2 ang nagtaliwan kag na-turn over sa PCG kag 4 pa ang ginapangita. Ang PCG kag China Coast Guard amo ning nagkoordinar sa rescue kag SAR operations. Kag amo ni mga kalagad no, isa pa diri ang nagkapanman sa bahin sang Tawi-Tawi. Sa diinti sandig sa report nga 12 ka mga pasahero kag crew ang na-rescue matapos nababali no sang dako nga balod. Kag isa ka Singaporean bulk carrier ang nakasalbar sa tatlo sa Negros Occidental. Na tatlo ka mga manugpangisda. Amo ning mga insidente karon mga kalagad sang pagkapano kung paglugdang sa mga barko kag baroto no sa Pilipinas. Ang ibanti ang bal no, hindi man mabalod kalmado man ang dagat pero nagabot sa punto makalagad no amo ning natabo sa aton nga mga kauturan so kabay pa makita na ini mga ginapangitan no kag maka-recover in sigida ni makuturan tanga nasalbar. Alas 12:10 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita national. Ikaduwang impeachment bato kay Presidente Marcos napasaka na sa Kamara. Para sa detalye sining balita, yara sa line number 3, si Alagad Desiree Dapilaga. SBSK Report. Formal nang napasaka sa Kamara ang ikaduha nga impeachment complaint bato kay Presidente Ferdinand Marcos kahapon sang Lunes. Ini matapos nga batunon ni House Secretary General Chaloy Velicaria Garafil ang ikaduha nga reklamo nga ginpasaka sang opposition groups kag gin-endorso sang Makabayan Bloc.
Sa reklamo, ginakusaran sang grupo si Presidente Marcos sang betrayal of public trust matapos ang ginpasuni pagpalusot sang pondo sang mga proyekto sang DPWH nga kung hindi substandard ang mga materyales, lunsay mga ghost projects. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, di si Rida Pilaga, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamo giga salamat alagad Desiree Dapilaga sa gindong reporter sa aton nga pagpangalagad. Kaduwa naton nga OJT mga kalagad. Mga single pa ka mo. Masa may mamangkot di bala karon na. Pero thank you so much kids sa inyo. Sa kangot nga balita, payag sang grupo nga bilang proponent sa mga proyekto kag insertions yang presidente ginaligar nadalahig sa sistema sang kickbacks. Nagdugang pasining ang kangtanan sang presidente sa grand scheme sang korupsyon nagahimo sa impeachment nga kinanglanon para mapanabat ini. Gindugang pa sa maining ang mga tawo naging kawatan nga sulit-sulit na kag sistematiko na kinahanglan nga manabat ang tanan nga may kailabtanan diri. Di kabay pa no mamanaton handom mga kalagad nga mapanabat ang may kangtanan diri. Labi na sa padayon nga nagapangunyadi sa kabansang gobyerno. Ang isa sa mga kita naton subong ti daw mga gagmay gyapon. San-o pa? Basi may ginatago. Munang damo, nang mga pamangkutanon subong sa mga kautura naton. O naton nga mga Pilipino. Nga man gagmay lang. Lagi dagko dyan. Makabay pa, no? Padayon lang kita magpangamuyo kag aligmat mga kalagad. Dati kay balo kita sa gihapon kung nagatingob kita wala sa imposible, no? Mahimo ginaton nga mahibaluan sa ulihin, no? Ang kamaturan sinitanan. Sa dugang naton nga balita, Senador Bato no show liwat sa Senado. Para sa detalye sa nga balita, ayara sa line number 3, si alagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Wala na naman liwat nagtambong si Senador Ronald Bato de la Rosa sa liwat nga pagbalik sang sesyon sang Senado kahapon sang Lunes. Humalinsad tong Nobyembre, wala na nagsulod pa si de la Rosa. Sa isa ka ambush interview bago ang pagbukas ng sesyon, ginpahayag ni Senate President Vicente Sotto III nga wala pa ini sang may nabatian gikan kay de la Rosa. Sa pagkamatuod, ginpahayag ni Sotto nga natingala ini kung paano napermahan ni de la Rosa ang report nga ginasumitera sang minority bloc tukoy sa mga hearing nga ginapatigayon sang Blue Ribbon Panel may kaangtanan sa maanomaliyang flood control projects. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamo gyud salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong reporteri sa aton nga pagpangalagad. Isang gipamangkot si Soto o nakigangot na bala sa iya kung sa ila sa Senado si De La Rosa nagsabat lamang ang nagapamuno sang Senado. Di wala man, wala pa. Subong wala na nagatambong si Angkol. Wala nagatambong si Angkol Bato sa sesyon sang Senado. Umalin pa sa itong Nobyembre 11 matapos nga mabalhag na nagpagawa na sang warrant of arrest ang International Criminal Court batok sa iya. Sa nebaluanti nagapangatubang si De La Rosa sa kaso nga crime against humanity, may kangtanan sa papel nga ginadala sini sa tung panahon sang maduguon nga giyera kontra droga ni anay Presidente Rodrigo Duterte. Tinago lang danay ko la. Kaya wala pa manangwa, no? Siguro nakadlokan ni ang call. Pero importante, wala siya namon ginatago di ha. Ti amo ning dako nga pamangkot sa kalabanan naman subong. Napasweldoan ka, wala ti mo gatambong. Kadako sang sweldo, pila sweldo subong sang mga senador. Kadabot sa 200,000 pesos kada bulan. Kamo pila sweldo nyo? Perde ka mo. Perde ka mo ng call. Kabisan wala ni siya gatambong baton sa sweldo niya. Pero tani balao na maintindihan niya man kaya katungdanan o kon responsibilidad. Ipagkadlok ko lang. Isog-isog kamusang time nyo. Subong tubanga balahaw. Wala man lang sala. Tingaman manago, no?
Bay lang kay tawgan ta na karon sang kolta. Alas 12:16 diri sa aton nga pagpangalagad sa kaangot nga balita. Duterte gindeklarar nga fit to stand trial sang ICC. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 si Alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Ginanunsyo sang pre-trial Chamber 1 sang International Criminal Court o ICC kahapon sang Lunes nga masarangan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga magpasakop sa mga hearing. Ang ilang nga desisyon, ang sandig sa medical assessment sang tatlo ka independenteng eksperto nga naghiwat sang medical nga pag-usisa kay Duterte. Suno sa pahayag sang ICC pre-trial Chamber 1 nga sa pagtan-aw sa nakakaigo nga mga prinsipyo legal, ang medical nga pagtimbang sa mga independente nga mga eksperto nga nagabugos ang panel kag ang tanan nga nagakaigo nga mga sirkumstansya sang kaso, ang Kamara na kontento nga si Duterte makahimo sang epektibo sa paggamit sang iya mga kinamatarong sa pamaagi kag nagakabagay sa pag-intra sa mga paghusay antes sang pagbista. Alagad niyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Ross. Spirit Balita National. Madabugig nga salamat Alagad Ronaline de Guzman sa gindulo nga report diri sa aton nga pagpangalagad. Tigintalan na sang korte ang pagsugod sang hearing sa konfirmasyon sa mga kaso sa Pebrero 23. Nauna diri gintumod sang legal defense team ni Duterte nga wala sang otoridad ang tribunal nga investigaran ang mga ginapasunik krimen sa Pilipinas matapos mag-epektibo ang pag-atras sang pungsod gikan sa Rome Statute sa tong 2019. Una na gintumod ni Attorney Nicholas Kaufman, nagapamuno sa depensa ni Duterte nga ang isa ka state dapat kabahin sang treaty sa panahon sang nagdesisyon ng korte sa ilang jurisdiction. Samtang sa aton nga balita sa simbahan, leader sang CBCP ginpayag nga bukas ang simbahan sa pagpakikistorya sa gobyerno ni Marcos. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Ang pamunuan sang simbahan katoliko nagsiling kahapon sang Lunes nga bukas ini sa pagpakikistorya sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Apang kun ini nagaalagad lamang sa kaayuhan sang kadamaan. Si Archbishop Gilbert Garcera nga bag-ulang nagpungko bilang presidente sang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Nagsiling nga ang paghambalanay isa ka importante nga bahin sang papel sang simbahan. Sang ginpamangkot kung may partikular nga mga isyu nga luyag istoryahan sang simbahan sa gobyerno, ginpahayag ni Garcera nga bukas ang mga obispo sa anuman nga topiko. Ginklaro man sini nga wala pa sang natala ang pagsinapol sa tunga sang Executive Office kag sang CBCP humalin sang nagpungko ini sa pagkapresidente sang Desyembre 2025. Giniwat ang press conference sa katapusan sang 3 ka adlaw nga CBCP Plenary Assembly sa Pope Pius XII Catholic Center sa UN Avenue, Manila. Ang biannual assembly nagtipon sang masobra 85 ka mga obispo gikan sa bugos nga pungsod kag ginpangunahan ni Garcera sa pinakauna nga kahigayunan bilang hepe sang CBCP. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madabugig nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindulo ng report diri sa aton nga pagapangalagad. Samtang sa aton nga ay abia balita, Amerikano nga nagpuyo sadto sa Pampanga, gipangita ang anay Pinay nga yaya. SBSK Report. Apisar nga nagligad na mga mahaba nga panahon. Walaging kalimtan sa Amerikano nga si Bill, ang anay sini nga Pinay nga yaya nga si Rose. Nagalaga sa iya sa itong nagpuyo pa ini ang iya nga pamilya sa Pilipinas sang 1970. Pinaagi sa social media, gipangita ni Bill si Rose kag wala naman ini napaslawan. Sa isa ka programa, ginsaysay ni Bill Bowen na 7 anyos pa lamang inisadto sa mag-istar ang ilang pamilya sa Clark, Pampanga sang madestino sa Pilipinas ang iya amay nga soldado. Magluwas sa iya amay kag Iloy, kaupod man ni Bill ang iya nga mga magulang nga dako ang kalaang sa iya nga edad. Samtang yara sa Pilipinas, nanging kalingawan sa amay ni Bill nga magkuha sang video. Kaupod sa ilaging kuhaan sang video ang iya nga yaya Rose nga mahuloy-on suno diri sa kamera. Nagay-star sa karon sa Florida, USA si Bill
Agod nga makita ang iya nga Yaya Rose, in-post ni bilang pila ka video kaag literato ni Rose sa isa ka Facebook group. Nagbulig naman ang netizens agod makita si Yaya Rose kag mayara pa sa gihimo nga kanta may kangtanan sa pagpangita ni Bill kay Rose nga nag-viral. Bangod sa pagbinuligay sang tanan, natigayon nga magkita ay sa liwat ang duwa. SBSK Report. Diba mo ginayan, no? Amo na ka special ang mga Pilipino sa iban nga mga rasa. Di ang pag-amuma, pagpalangga, pag-atipan, kung pag-alaga sang Pinoy bagi diyan, no? That is why nga nadumduman man iya, bisan pila nakatuig nagligad, pila nakadekadang nagligad. Kag natigayon, no? Na magkita ay ining duwa. Mga balta, ti posible, basi ang ibanda sa inyo, no? Pangitaon man sa ulihi, sa inyo nga mga ginatipan. Importante dira nga mapaambit naton sa iban naton nga pagpalangga kayang basta Pinoy masaligan gid, no? Kag mapinalanggaon gid. Sa dugang naton nga balita sa showbiz, Raymart nagpagwa sang payag may kangtanan sa legasyon ni Claudine naging kidnap ang mga kabataan sini. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Nagpagawa sang pahayag si Raymart Santiago pinaagi sa iyang mga abogado nga Sunday Attorney Maria Concepcion Jimenez Aquino kag Attorney Catherine Jessica Distor Ginigundo matapos ipabutyag sang iya anay nga asawa nga si Claudine Barreto nga may kaangtanan ini kaupod ang personal assistant sini nga si Marisol Acap sa ginapasuni pagkidnap sang ilang mga kabataan. Sa bugos nga pahayag ni Santiago nga ginpadala sa isa ka programa, hugot ni ginpanginwala sang aktor ang mga aligasyon sang iya nga asawa. Ginsambit man sa pahayag nga naibaluan ni Santiago ang mga nag-agi nga interview sa iya anay nga biyanan nga si Inday Barreto kay Ogie Diaz. Subong man ang mga nauna nga interview ni Barreto nga ginakusaran ini sang pagpang-abuso kag pagpangawat. Suno pa sa pahayag nga hungod nga naglikaw si Santiago gikan sa dugang nga pag-atubang, paghatag sing dignidad ukon pagsabat sa bisan diin sa sini nga mga pahayag bilang pagtahod sa gag order nga ginpaguha sang korte nga nagapabilin sa bugos nga kusog kag epekto tubtub karon. Ginpahanumduman sa mga abogado ni Santiago si Barreto nga sa paglikaw sa pag-arma sang iya impluwensya sang media kag iban pa nga mga plataporma sa pagpakahuya sa ngalan kag reputasyon sang bisan sino ilabi na sang iya nga kliyente. Sandig naman sa wala ging pangalanan nga source nga malapit kay Barreto nga nabalik na ang mga kabataan kay Barreto sa tung Sabado sang gabi sa pareho nga gabi nga ginakusaran sini si Acap pinaagi sa Facebook Live kaupad ang pila sa iya mga taga-suporta nga ginatawag nga Team Baliwag. May kaangtanan sa ginapasuni pagkidnap sa iya mga kabataan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Manamuging salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindulong report diri sa aton nga pagpangalagad. Kagamoy tupan ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Martes at sa 27 kita sa bulan sang Enero 2026. Sa tanang upod sa aton nga pagpangalagad, badamo gig nga salamat kag kita sa liwat. Happy birthday lang da, sir. Salamat. Salamat sa papanyaga. Kung may wala ka mo na panyaga, makalagad ka ito, lakamo di kay ubos na di. Pwede man ka mo kadala di. Kay Sir Noel Medina, mayad nga adlawgid, kalagad from CPC Kalipayan Campus, night and day followers. God bless us always. Salamat gid Sir Noel. Shout out lang sa imo kag halong sa imo duty. Sa kay Sir Michael Charles Pimentel Gayares, mayong udtuman. Hindi ko na magpadakop si Senador Bato kay ginaipit lang sang ICC kag sang gobyerno kumambal sandangan adlok ka pabay-ida sila kung silang maisog sila sulong da sa Mindanao. Tiulat-ulat lang ay may paghukuman ng tanan, di ba? Pero kalo mas tatay gimbay Anthony Angkol. Kay Angkol of Danyat tatay niya. Mayong udto lang da. And happy birthday kay Monsignor Alden Bolivar. Nagasahulog sa kadlawan. Subong happy birthday Monsignor. Salamat sa palang suporta kag pagpalangga man sa Spirit of FM Rojas.
Kag makalaom ka man sa among padayon nga suporta kag pagpangamuyo para sa imong mabinungahon nga misyon. And happy birthday sa atong mga best friends kay Mylene Omiten Bacolina, kay Ma'am Clyde Eita, happy birthday, kay Sir John Francis Silvestre and Argoncillo Geliang, sa pinakamaganda talaga ito. Kay Ate Jing Ray Henderson, happy birthday. Kay Ma'am Aiza Buenafe Base, at kay Ma'am Ninita Hukeriza, talaga sa ulog sa Kadlawan, sumong happy birthday. And of course, ato makalagad kaga best friend sa liwat ginagdagid ang tagsa-tagsa sa aton maglantaw, no? Suportahan ta ang konserto sa Archdiocese of Capiz, ang Diamond Hearts Free Valentine Concert for a Cause sa mabot inang February 13, 2026 alas 5 takna sapon sa Dingoy Rojas Civic Center. Dali na, no, suportahan naton makalagad kaya ang kita kon proceed sa sining kaiwatan o kon sining konserto katalana para sa selebrasyon naton ang Jubilee celebrations ng Archdiocese kag subugman para sa healthcare program sa aton nga mga kaparian. So dako nga bulig ang pagbakal ninyo sang inyo ticket, no? Maka-enjoy ka na, makabulig ka pa. So may mga available kita nga ticket, may 10,000 pesos worth of ticket, pwede sa 4 ka mga individual. May 5,000 pesos worth sang ticket, pwede sa 2, kag 1,000 pesos para sa isa. Para sa ticket sales, may mo lamang makigangot kay Father Emilio Arbatin, Father Jibin Gumban, Father Marvin Funa, kundi sa Chancery Archdiocese of Capiz. Dali na, kinalipay kita. Kag of course, di makahatag sa tundugang inspirasyon ang mga ambahanon. Para sa sininga konserto, ang Diamond Heart Concert for a Cause featuring Marco Sison and Laika Gairanon. February 13, 2026 alas 5 takna sapon sa Dingoy Rojas Civic Center. Mayroon to sa ato makalagad ka best friend na nagapanyaga na subong sa may Hani Karinderya. Sa mula pa kapanyaga, tingagaw, kamuda, no? Dari lamang na sa Lawaan, Rojas City. Kag sa mga pangita darasang seafood, o kadto lang kamo sa nanam ukon sa Reese's Grill and Resto. Ang nanam ara sa may People's Park, ang Reese's Grill and Resto malapit sa may San Antonio. Ilawi kag pamatud-i ang manamit nga luto ni Chef Joel Patugalan. Thank you, Chef, no? Hindi na naman pagbayaran ni Chef. Kag kung dessert naman ang pangitaan nyo, kamo sa Jack's Coffee, luyo lamang inasang Reese's Grill and Resto sa Baybay. Kung sa Bread Basket, may mga branches dali sa syudad sang Rojas. May tuman sa makalagad naton dira sa Bath and Body Car Wash sa unhan sang Banica Tulay. Kung gusto niyo magpatinlo sa masalakyan nyo, o dira na kamo sa Bath and Body Car Wash sa unhan sang Banica Tulay. Kag kung mga gasolina, diesel, crudo, pa-change oil sang salakyan na pangitaan nyo, dali na kamo sa Lawaan Petron Superstation and Car Service, owned and managed by Sir Matty, Ma'am Christine and Xavier Viterbo. Dali lamang na sa may Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Kung bulong, vitamina, kakitang lanon sa kang lawas nyo, dali naman kamo sa Jam Pharmaceuticals and Drugstore. Sa tabok lamang ina sang entrance ng Capiz Doctors, dali sa Lawaan, Rojas City. Shout out lang sa Family Morales. Kag kung di kalidad nga balay kag duta na pangitaan nyo, hindi na magduwa-duwa pa, makigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Handa gid sila magpulig sa inyo gud matuman ang inyong handom sa isa ka maayo pulido kag di kalidad nga balay kag duta, na makasigurado kamo nga buos nga pamilya makapuyo nga malinong kag matawhay. JP Orleans Realty Development Corporation. Shout out sa kay Sir Stephen June Mendoza, greet me life sir? Sige kapag greet ko Sir Stephen June Mendoza. Sige, salamat gid. Pagpadali sa ato pala tutunan. Kag salamat sa inyong makalagad kag ka best friend at sa inyong mga panamiyaw. Wala birthday sa mga pero sa mga gusto magpadala sang regalo, bukas man di ang Spirit FM. Salamat sa panibag-o naman nga kapitulo sa aton kabuhi, kaupod ka mo makalagad kag ka best friend. Tubtob sa liwat, madamo nga salamat. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton na lang doon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Renflor, Technical Director Alagad Mingming Wego. Kaupod sa aton nga mga technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Nanging kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante ko gamay ka kung dako, tas man o kung nubo. Basta sa masakit ko lamang mapelayo,
kag imo pagtuo hantub kids sa makaako. Mayong udto kag God bless Pilipinas.